Immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa itong mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangka na montag para mati region-wide, mga palangka kita sa nabilin 59 minutos. Karong adlaw Webes, Betsa 16. Sa gihapon bulan kita sa Hunyo sa tuig 2022. Webes naman ng edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kinaandan liwat na manaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga naman nga nabalag sa police blotter entry sa aton kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sa nga Patrol 2, Crosswell Patrol kay na pa nagalambiyaw sa pinakabahay sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. May mga ginrespondira na nga mga insidente. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Cell Minardo nga mag-responder back to back sa ato nga piloto Action Ninyo Bugina. At pagbantay sa mga balita sa National International Update, Justin Report, Breaking News, Flash Report. Buylog nato ng puwersa ni Action Andy Pensor. Lisay. Opda magkita sa atong sining ang mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa atong nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas ng Batang Suay. Sa kinahanda ng inyong sinalagad, ang inyong sinigang kurman Action Night Patrol Program.
Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Updatein niyo ako sa Labirin. 57 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Temprano pa may shooting incident naman nga naglalunta diri sa Tacloban sang Bacolod. Baloon na karon ang pinaka-latest nga update kag sa follow-up sa atong sining nga Patrol 2. Mapagani katapos investigasyon ang shooting incident sa area ni Police Captain Paul Vincent Pindon sa area sa Police Station number 2. Malikat-likatan na pila kadlaw, bumalos man ang area sa Police Station number 8 ni Police Major Jory Puerto. Ay kasadya sang sitwasyon ni. So, hindi ni kapanginamus pulis sa mga pag-imbestiga sa muna nga kaso. Kaling kita mo na sa linggo pala suliton ta, biyan ka kontrol na sa aton kapulisan. Ang anuman nga insidente nga matabo sila sa nga area of responsibility. Ang importante may aksyon. Ang pinaka-importante sa tanan, may solusyon. Hindi mo na maghimo ang kriminal kung may pulis. Tabuo mo na nila nga wala sang pulis. Kung may mga target personalities sila ya, matsambahan nila, ikaw nga biktima, 6 feet below the ground kung di malason ka. Sa interview to kaya ni Action Zer, kinagapamati lang ko daw. Pasila ba naman sa druga, bla ang halina naman siyang kaso ng pagluthang sa biktima karong gabi. Hindi mo ganyan mapahigad kung kaisa ang amunin ng mga insidente, no? I mean, ang daragan sa investigasyon mo lang motibo. Kapadalman mo may angot sa druga. Ang interview to ni Axel Zerto kay na sa bata daw ginapabaligya ni sang droga ang biktima ti kaya no may hindi siya magbaligya droga ay nano. Sa aton nga mga viewers sa aton sa nga mga Facebook lovers, ang aton permi masami nga ginaiya sa inyo simple lang, like kag share. Like kag share lang ha. Amo na da ang pinaka-importante gid sa tanan, i-like mo, i-share mo pagid para nga everybody happy. I-recap naman karon ang mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka draw. Nasa resulta man sang Lotto 649 kag 642. O sa 642 may nakasolo ho. Nakasolo sa jackpot price nga 9.4 million pesos. Di okay rin nga daoga. Okay rin nga nasolo ang 9.4 million pesos. Ang lain ako nasolo yung tag 250 milyones. Diba si ko malipat kasi kung galingon mo hindi ka na makakilala sa kung galingon mo. Okay rin ang 9.4 million pesos. Ang gindaog sang isahanon nga winner. Tugay ha. Kung ako nga ludi si Kagawad Peter Maymay Noble, una-una gisa ho. Check attendance. Si Kagawad Peter Maymay Noble. Wad, may gabida. Wag kita da. Like kag share wad ha. Muna importante da para everybody happy. Ayos, check na ito sa Patrol 2 anay. Antes na i-check ang mga report na gigas sa ito sa mga correspondent nga nag-standby na sila sa nga area of responsibility. Ari ang unang report sa patrol observation ni Action Zel matapos ka nag-responder sa shooting incident. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo!
Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Action Cell, Minardo, observation report sa Patrol Cell, may gabi. Action Eric, good evening, no? So, bawati subong nga gabi daw bugatan gid, no? O kana daw ka nabulantang naman ini ang sabayin sa nga syudad sang Bacolod, di Action Gani. Eric, no? Kung sa DNT update rin bila Action Eric, no? So, dead on arrival ini ang biktima na, no? So, gina-confirmar na ini sang hepe sa nga Police Station 8 ni Police Major Jury Puerto nga ginbawian ini sa nga kabuhi ya ang victim. Action Eric, mga alas 8:28 sa nga gabi lang gid dead on arrival dira iya sa may provincial hospital Action Eric. Amo na si So, Batulak, no? correct, Action Dennis, no? Ang biktima nga ginkilala kay Adonis Matulak, 54 anyos, Action Eric, kag residente sang Purok Halo Black, Barangay Singkang Airport, which is bong ang suspetsado unidentified pa sa gihapon, Action Eric, kag ini ang motibo, no, to be determined pa, kaya gina-establish pa nila kung ano bala ang motibo sini sa pagluthang patay sa suspetsado diriya sa biktima, Action Eric. Mo gani natin na ako sa bagay ti ang kapasidad o abilidad ni Major Puerto sa mga kaso kaya nila na. Amo gid gani, si sa subong daw may person of interest na sila kuno. Aha. Amo ni oras, yes. Aha, very good. Amo gid gani, Action Balo ka Eric. nga muna makaso yes, si Major Puerto hindi na katulog do gina-request ni sa mo na gani nga amo pa na nga gabi ka tapon insidente ni sigurado ko ang follow up sini kang order sa mga personnel ya Puerto na ni. Oo, kay ti kadamo gito gina sang pag wala na minatuhan, Action Eric. O kung wala na pilahan ka minuto ang sabay sinisang Police Station 8 ato na to dito dayon. Kay ti sini naga police visibility ba lang ginatawag diri sa may syudad sang Bacolod. Okay kay Action Eric, tinagalibot ini sa ato nga pagpatrol makit-an ta gid ini ang ilang visibility sa mga kapulisan. Galing kong kakisa, Action Eric, ining mga nagapangalutang o ng mga kriminal nga ginatawag naton niya, ginalita lang man ni kon tawag naton bala Lipot. Gitalita, oo, ginalipot nila ang mga kapulisan. Ganito man kete kung ikaw man Action Eric ni maniro, ayan, kung may pulis maniro ka, syempre pahalinon mo ginanay. So amo lang dira ang permit. Hindi ta na mabasol man ang kapulisan, kete kung sa police visibility lang, okay gid Action Eric. Kaya ko kabalo si Major Puerto ka sa likod sa moonlight kilida may tiruhol kundi sila standby bilog ng gabi. Correct, Ged. Kaya galiyong maniyang kapulisan, hindi man sila nga sa isa lang ka-place, dira sila stay. So, nagapatrolya, sila kag nagaronda. Kagasang temprano, pa Action Eric, ang problema, mandriya, no, sa may Hernais, kaga Araneta Street, sa may corner, sa may kilid, lang idiri sang Rizal Elementary School, natumba na kaginay ang poste. Sa isa ka telecommunication, which is temprano, pa kagina, mga alas 6 pasado, traffic katama kay ti ang mga wing van kag ang mga halin bala sa Bradford, Action Eric diri sila nag-agi na sa may San Juan kag sa may dalan sa Lacson. Nasagata na kuan naman nila na sagapan naman ng kuryente ka kuan communication. Oo, ini ang truck ko no, ini ang nakasagapa so no kagina sa may information nga nakuha naton dito sa residente sa barangay 16. Okay. O na sang barangay 36 dira Action Eric. So ginsagapa siniya sang truck kagin nagdalaga na naman tiya ang truck kay ti Action Eric kabalo naman ta kung telecommunication niya ang matagapahan sinisang salakyan sila niya mismo mapaubra sang poste nga gintumba nila. Subong ang nagwa tay nagdalaga na tiyang salakyan tim na isa nga naka sagaid pag iti kaginasang natumba na iyang poste ti amo niya ang iya municipality of Candoning akon nga bus Action Eric. So, dogi na naman tagani si Sir Hambal namon. Ti okay man na iya kay natumba na to iya sa pagasagaid di Action Eric. So, amo gina kay dira sa may parte, may nagaluy-luy naman kay gina nga wiring sa may dalan Araneta. Dito nang sagapa to, ito yung makuhaan plate number to? Wala Action Eric. Pag kay pag sagapa dito, mga pila lang ka minutes ato naman kita dito, makailapit lang kita sa area, naman sa downtown tingina nagapatrol. Pag abot namon niya, ang nabtana amo na ni ang bus sang iya ka Candoni. Which is wala naman gid siya labot Action Eric kay pag sagaid dito yan natumba naman niya ang poste. Kung tanawon man poste Action Eric daw medyo gabok-gabok naman gid kay may isang laman kahoy. Okay. So wala ang dapat isikeron gid nila, no? Kaya ti
ang sabahin sinisang kung kahoy ang poste action Eric, mga pila lang niya katuig ang itiner, mayo ko mga hardwood niya kay mabato niya sa pilay ka tuig ulan init ya action Eric, no? Si mga iya lang man niya ka o kung hindi mangidya siling mabakod na lang ang kahoy, sini ang ilang ginabutan dira. So tamo na ang tendency gid na permi, no? So mayo lang gani kay wala sang may nagalabay didto o ko nang naganilabay wala ba lang na pilasan o ko na injured. At delikado kay katama, that's why kay gina temprano pa ang sa area dira sa nga dala na nais daw nag brown out sa mga pila laman kami minutes 10 minutes ni pagka ginbalik naman kay ang nagadto to Seneco pa kay tabi sang Seneco ila poste kay gali iyaya ka telecommunication, no? Iya ka sikat nga telecommunication niya diri sa may iya ka PLDT, no? Yang balton na lang gid kay para matalupangdan nila kag ma-checker nila ang mga areas man nga may mga magabok nga nila dira nga mga poste kay liga dira sa may dalan Araneta sa may man sa nga mall, no, sa nga gaisado ligad ila man to da ang natumba action Eric. Okay, sige. Yes, subong action Eric, no? So ang lakat sa nga trapiko okay naman o kung na normal na, no? Ang subong ang aton nga tiyempo may mga bituon na ang kalangitan nagtangla pa ko action Eric. May bituon ang kalangitan. May tangla ka gid, way ka nang uros. Wala man kay wala man shoot nga nagla. Hindi, dasol mo nga nga tangla pag duko mo panguros ka dayon. Nga man. Sige lang na. Sige lang na. Para ang wish mo. Bala na sang babaw ko nambut mo na silingon. Ha? Pag panguros mo. Panguros. So, subong, no? Pero makabatsyag kita yung sang kapa ang signapon action Eric, no? Kay makanay-kanay ang hangin sa subong nga gabi. Kagang aton nga mga kauturan, alive and awake pagidya subong nga adlaw, no? Webes. No, tido ginahunos lang ang inadlaw subong ni action Eric, no? So, pero ang gasolina kag ang crudo daw wala nakapoy magsige taas ang presyo. Kag kung mag-rollback gamay lang ti ang presyo sa buong Japon sa fuel, no, sa bahin sang diesel ang average price yara sa Japon sa 84 kag ang gasolina yara naman sa 81 action Eric. Sige. Sa Action Eric Observation Report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Aksyon na Zel Minardo reporting live sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Kabay pa hindi ni madugangan ang shooting incident, ha? Katol permi ang aulo sa aton nga mga happy concern sa mga lugar sa di katabo ang ini katulad sa mga insidente. Pantayan karon ang balik report sa Patrol 2 ni Action Zen Minardo ang consolidated report sa siling shooting incident nga nagluntad karon gidla mga gabi. Ina saya sini balik ka report sa balik Maria siling pagpangalagad. May gabi nila kay Sir Wilfredo Perez. Mao nagapaurok-urok na si Sir Wilfredo Perez. Sila ni Sir Frankie Alujado and family sa mga taga Morsha PNP da may gabigid ha. Sa tanan-tanan kapulisan sa Morsha Philippine National Police member na monitor sa ton maayong gabigid. Labi na gid kay Sir Frank Alujado kay Sir Wilfredo Perez. Martin Naliling may gabigid ra sa mga taga Purok Maya Barangay 16 may gabigid. Natamya ka mo ni Jack Belbis. Si Sir Wilfredo Perez gali ara sa Kwan, ara gali sa Silin Homes. Ibon Botser sang Germany, check attendance lang siya, nag-share pa. Muna iya. Natamya lang yung pamilya dira sa Banwa sang Morsha. Matik na yan. Salamat sang 50 stars ni Sir Louie Di Paula. May kabidala kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family kag sa mga taga Dongganon Boys. Gapa urok-urok sa aksyon na night patrol program hindi man kompleto ang gabi kung hindi sila kapa urok-urok. Kamonitor si Tatay Teddy, si Rochard, Toto Ayan, kag si Marquis. Alina kay classmate Rona Rihida Traba. Kapaurok-urok sa Action Night Patrol Program.
Jocelyn Pacheck, attendance man. Sige, check na ang mga report na gikas sa mga correspondent po antes sina. Standby action person ha. I-recap ko lang ang resulta sa STL. Na mag-text ako niya. Action direct, ano ang resulta kinasang third ka glass draw. Dugay tawagon ko. Tiyari na tawagon ko na. Sa mga nagataya sa STL, i-recap ko lang ang resulta. Magabidira kay Primo Noel Magbanwa Lagos. Monitor man sawa. Dara sa may area sang barangay Kabug, natamyaw lang ang Borniso kag Magalona family. Dali na kay Jimila Magalona Borniso. First draw kay na sang STL 2023. 2023. Second draw 210. 2-10. Ang ikatatlo nga draw 31. Ari ang resulta sang loto. Unaon tang 642. Jackpot prize solo. Isa ang nakakuha sa jackpot prize nga 9.4 million pesos. Ari ang resulta para sa benepisyo sa mga nagataya sa loto. Unahon ko ang 642. Resulta 33, 31, 13, 41, 25, 18. Liwaton ko ha. 33, 31, 13, 41, 25, 18. So may nakakuha solo sa 9.4 million pesos. Isa ang winner. Resulta naman sang loto 649. Jackpot prize wala sa may nakakuha 57.3 million pesos. Resulta 649, 8, 17, 35, 28, 9, 34. Iwaton ko 8, 17, 35, 28, 9, 34. Ayos! Daog. Pamatas. Importante ka pamatas para may inog sulit naman liwataya. Muna doon ang importante istanan. Ayos? Sige. Una ang report ni Aksyon ng Sir Pateño gikan sa 1st District, area sa Calatrava, dala ang Tubuso kag syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Report. Ari sa Aksyon ng Sir Pateño, line number 2 sa report. Aksyon ng Sir, may gabi, please come in. Yes, aksyon na Eric, may gabi man, kag sa atong sining nga mga ka-aksyon, mayugid nga gabi sa inyo tanan nga nagapamati isang Action Night Patrol. Ang Tubuso, ambal ni Police Lieutenant Reniboy Eduardo, nga matawhay, wala sang balita, negative, pero mayong lawas. Mayong lawas. Kusyo nga rin karon ni Madam Josie. Karon da, mangita kisang galgal mo. Nasa kadamo sang mga kuan, mga yung lawas, kiti mo. Mga lawan, healthy la? Ano ko na sila ni Sir? Ano sila ni Sir? Wala sang mga linga sa Nelson, Kuyanels, diri sa Tubuso, kung pag-aisgutan ng accomplishment kag mga balita di negative, pero mayo lang ang mayong lawas. Gagawa ka pagpalikiro ni Kuya, no? Pwerte siya. Oo. Di gapreparar sila subong para buwas. may ano buwas aw? May contest sa firing da sa Nupo. Okay. Oo. Imbitado to tanan nga mga police city and municipal station para buwas nga event. Ano na kuha na siya? Ng competition? Hindi man? Competition na, provincial na. Iyan na ni
Kuya PD PD shot pass na? oo Okay. aragin na sila da buwas tanan Kompleto sa buwas. Sige. amo nang balita da tanan nga kung sino ko ang balita aragin da buwas Ati tanang nga mga hepe kala dia. Kuha na sa tanan nga mga hepe. oo shoot piece na kanang mga intra Ang kutob sa entrada. Oo, kutob sa intra, man. Okay. Ang hindi mag-intra, okay mo na ya. ati okay man na ya pero ti usually mga muna opening event ya sang PD shoot fest ya aragin na yang si Upida Oo, kati Matik na ya. pakita full support mo sa Oo, programa ni PD. Suportabla. Oo. Pwede mo lang sila yung kapawa. Tagi, pero sa Calatrava, magkatoto? Oo, si Kuya Mulidawan, slinga gani. Kuya, matimprano pa kuha na, hindi kuha na yung mampangaluntinis. Tapos mo ba si kung pag-rekta mo to, makape ka to kay Kuya Eric? Ay, oo, no? Kuya mo sa ginmuno na ano ka man imo yung Ay, mo gani. Ano, Ati, isang text lang yan. Ate ko sa bagay, text mo, tapos sa kung report ko, text mo na sa karon, wala na problema. Oo. Ano ba si kung may mga... Pamuta na daw, kadumdum siya. Hindi mo kuya, basi kung kursunada mo, makape ka to kag Eric da, may bit-bit ka da nga butong da kung ibos man. O gani, Hindi linga mo pa paamanin na mas kubado nga klamay. Para rikta pangapi. O, di oo, mano. Si Kuya Edgar Alan de Guzman, nga pamati man sa to, no? Mo gali? Si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman. Ati, mayong gabi lang na, Kuya. Deputy Station Commander sa Police Station 9. Okay. Deputy ni Kuya Taman Police Major Junji Liba. Ati, parami na nasla. Halos ding police bakulo di, membro na sang Eagles Club. Mo gani man. Ti pila kadlaw na, hindi pa matapos ang December daw halos city ang municipality daw puro na natanan mga mga Eagles kay daw gin aktibo kayo si Kuya Gob. Si Kuya Gob Magbanwa? Oo. Ati, natural. Lalabot Kuya Gob mo, printing mo pa. Siya pa na, primo ko na ya. Dugangan naman ni Vice Gob Ed Lumugdang. Kuya Ed Lumugdang, why na? Makakita sa ganito. Why na? Ubos na tanan. Basta nga na, di ko lang kang pasaway kay aktibo kayo sa text na. Kanan. Matik na. Dugay karon matik sa si Kuya Maki kayong. Oo. Dugay karon matik sa karon matik ka bla. Matik sa na sa karon. Si Kuya Roho, kasi matik sa dugay. Si Kuya Romrom Roho. Oo. Matik sa dugay karon matik ka bla. Pamatin ako, utoy lang na mo. Laban ikati nga ang ilam na kalingawan. Mo gani man labi na Midnight Patrol. Ti ko na lang si Kuya da nga makapit hindi sa ako ng Kuya tada sa Calatrava. Mo gani si si Kuya Eduardo Tustuboso basi ka kahapit man kahapit man. Mo hapit ka mo to. Dira lang pa. Gani mo na gani mong punto ko bla. Tinga do hindi mo pa diretso na o pa mo pambalon. Hindi lagi na kun ikaw ya may kun ikaw ya kati una bes na nakakadto ka di nakakaon ka na di. Na experience ko na mo. Ikaw mismo makarekomendar. Mo gani. Amo na Di tiksan ta karon na. Tiksi sa karon si tiksan na paniud tobla. Si Kuya tada sa Tubuso kasi Calatrava, tiksi lang. Kag si Kuya tada sa San Carlos kay si Kuya Disarda sa Escalante Nan. Na? Ni mo tapos mo shoot pesto pwede mga moto ka panyaga kay Kuya. Pero pero bayad ka mo. Ay Uy na utang kag uy na thank you. Pero may discount na ya, matik na ya. Imo onta sa senior citizen para may discount. Discount na diya, PWD mga senior citizen Tari lang ta card ya Imo onta sa senior citizen wala na problema. Matik na ya. Si Kuya Alan de Guzman ganaya, wala ganaya pangayo discount mo. Sobrahan pa? Sige nga, bisan pila pa na tayo, Kuya, kaya ko na ya. Sara mo lang gali na. Bisan pasobrahan mo pa daw, may kason, kung hindi mo, sobra ka naman imo yung... Kung ano na yung mino ko ang tagda sang akong ligya mo ginasaya. Kasi wala pa sunod niya. Hindi na kung kuyang baligtad, sobra-sobra na na yun. Gito pasobrahan mo yan ang binis ng ligya. Namit ko daw sobrahan. Sobra na lang ako ginabayran, doon na nagpagabayad dyan sa aking ikaunaw. Correct ko.
At anyway, muna. Baklan tabuas sa libertad, kuya. Ano ba siya sinigon ni kuya? Alan di Guzman man. Basta baklan yun. Baksi ba sa libertad siya bakal guro kwan botong kag ibos? Nan! Oh. Oo. Di ba problema? Aga pa. Aga pa. Kay Oo. kung adlaw ka, way na na. Oo, okay. At least, priska pa bla. Naman ang tirada. So, aga sila, boss, si Texan na karon hapit Oh, mo to. tapos mo report karon nimo para makabinta mo si Kuya Eric to. Di hapit mga motor di ko mapanyaga. Oo. No. Importante na, kati hasta na maghapon mo. Nante, ti ko tapos. Di langan makadto pa na sila sa lain nga lugar. Da correct, kung may correct. ara, da karon kuya nga Oo. nag-offer nga mayo ang kalanhan. Panyaga sila, balik sila sa Shootfest. Pagkahapon, daguto mo sila, mahaw naman sila, balik naman sila sa Ginjit. Ano pa na? Ti Texan lang ko ti atag daw number mo ni katuon. Matik. Tingnan dayon na dira katuan nyo lang to kati para magila-ila bla. Correct. So sige lang. Ayos. Kay tapos sa report karon ako na Texan. Ayos. Apit mo to. Hindi ka mo gani magapit ate. Patay. Patay huya. Ayo di purma. You miss one half of your life. Yes na. Matik. Oh. Imbis may discount ka mo to, hindi ka mo ka-discount. Lapa. Oh. Anong blita da? Ha? Anong blita da? Ating balita de. Oh. Ginaklaro aksyon Eric ni Police Lieutenant Aury Orita nga ang pagkadto ni Police Colonel Hermano Malari, ang Provincial Director sang Provincial Regional Office 7 ukon sang Cebu City, ang wala iya kang tanan sa gindakop nga si Rex Baron nga damlag pa nadakpan sa mga katapo sang San Carlos sa PNP nga nakuhaan man sang kapin sa 13 milyones pesos nga balor sang droga. Kay man ang pagklaro diri aksyon na Eric, nagkadto si Police Colonel Hermano Malari sa San Carlos, nagpakigangot sa kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Kay man ang Cebu aksyon Eric, nakadakop man kag sakay Jacqueline Baron 49 kag Corleno Baron 39 kag ini sila nga duha aksyon Eric, dungan ini sila inuras lang nga nadakpan ining si Baron nga sa taga Cebu ang nagapuyo diri sa may syudad sang San Carlos kon sa diin aksyon Eric isa sila ka lugar. Okay. Oo, siyang nakuha to sa ila sa Cebu 68 milyon mo nga drugs. Okay. Isa sila ka lugar sa Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City. Kung madumduman mo si Rex Baron, dira man ga Star. So amo na gani gina tingwa naton nga pakigangutan si Police Lieutenant Colonel Police Lieutenant Orita kung may kang tanan bala ang ila sini-investigasyon para matipo nila ang mga dokumento kag mga ebidensya nga ining si Baron nga mga baron nga alin sa San Carlos kanadakpan sa Cebu kag diri sa may syudad sa San Carlos kung may relasyon. So ito yung klaro ni Madam Morita nga ti wala mang kuno. Okay. Naito yan lang may official sila nga lakat. So may official sila yung lakat lain to kuno hindi man na niya sugid ya. Okay, amo gani. Oo. Natural Sugid pala na. Amo na da yung tirada. Muna yung tirada. Dati pero ginapedalman na nila aksyon Eric. Kaya kung kita pa ni pala isa ka lugar kag kag isa ka lugar kag pareho apelyido. Inapadalman nila kaya damlag pambal magani ni Jing Scorpulo sa agent sang PDEA diri sa may Negros Occidental. Ginapadalman nila ang mga detalye kag mga ebidensya nga nakuha sa kay Rex Baron kag kung sinong iya sini nga mga koneksyon diri sa may syudad sang San Carlos aksyon Eric. So para muna medyo matawhay ang aton sini area at ang masakit-sakit diri kay ti halos makita mo syudad sa San Carlos kag Calatrava daw
nagabalik na ang ang kalipay sa mga tricycle driver. Oh, wow. Good. Oo. Very Kay good. te nga mo niya gasolina dire sa may Calatrava, Oo. 90 pesos. Wow, porti. Ang crudo 91 pesos. Okay. Din kay Mors na mangita. Oh, correct. Oh, di sa San Carlos lain naman ang presyo, Oh, sa Carlos pila? 85. Wow. Ang gasolina 84 Piso mo lang diferensya. piso ang diferensya. Sus. Oh, di manukak na. Gani. Gina nagpatugong ko 500 ko ginpangalimog lang. Tiyo pila ko mo ng 500 man. Amo gani sa una mapuno pa na imo duluble na bing presyo te sige lang. Oh, gani. Wala ta mahimo kay world market ang kadikta. Amo, correct. Sige. Sige. So man action Eric ang pila ka mga impormasyon kag balita madulong naton para sa Action Night Patrol Wibis nga edisyon. Gikan diri sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa area sang Toboso, Calatrava kag area sang San Carlos City. May gabi dila ka may nga pagpaurok-urok sa kay April Joy Gaston. Check attendance lang siya. Sa purok may gugmaon. Tatlo ya ka kids tulog na. Si Yani kag si Jid. Si Riz upod ko pamati. Okay, salamat gid. Jonaline Ninyal Di Crepito. Tamyaw na si Cap Negro Galido, Edgar Sipeda, Kit Macarlota, Macariola, kapamati gid si Joy Joy, monitor man, si ni Jonaline Ninyal Di Crepito. John Ray Dalisay, actually Rick may sunog guro sa barangay Alegria Murcia. Kay duwa ka fire truck ang naglabay diri sa amon at i-check na mo na John Ray Dalisay. Sa kay Ronnie Kagalawan, may gabi dira, Ronnie Kagalawan. Gapa urok-urok kid sa Action Night Patrol Program. Di man kompleto gabi nila kung di man sila ka pa urok-urok pamati. Sa kay Kuya Carl Macuring Jr. Bawara naman si Kuya Carl Macuring Jr. Isa sa mapisan nga pulis nga na destino sa Police Station number 10. Nagabi dira kay Police Major Pajarito. Di garanda di ka nagawalda-walda naman si Kuya Carl Macuring Jr. Upod sa mga digardya. Ga police visibility dira sa area sang Police Station number 10. May gabi man sa kay Roy Padilla. Buga pa urok-urok magli si Roy Padilla ho. Sila ni John Mark Bilyoso. Salamat gid ha. Like kag share gid ha. At yari na si Madam Ibon Botsero sang Germany Tamay lang mga kasimanway da sa Murcia. Sa kay Manjo B. Arniho. Sa kay Inday Dorlin Incabo Tinsay. Ga paurok-urok man sa Action Night Patrol. Hindi man magpaulihi si Kwan. Hindi man magpaulihi pamati kag monitor si sino ni? Si Madam Raquel Di Maala ho. Si Madam Raquel Di Maala. Kapa urok-urok man sila ni John Mark Bilyoso. Salamat gid. Siya dira nga pagpamati ha. Sa kay Jigs Ambong, migo ko ni sa Bago City. Migo ko Jigs Ambong and family. Happy listening gid. Uy sa kay Madam Yuni Ferrer Bilaong. Sa mga Bilaong family dira sa Aning, sa Barangay Panokoy, may gabigid sa pamilya Sales. Ara na sila. Bao si Aurora Upaw ho. Kapisa na mo nga tanod sa Barangay Panokoy. Pa-check attendance na si tanod Aurora Upaw. Kapa urok-urok man siya. Manjo Arnejo. Sa kay Mabil Istrobo ha. Si Alexis Wingwing Torre nagatamyagin sa pamilya Torre sa Valladolid kag sa Paranaque.
Alin na kay Toto Alexis Wingwing Tori sang UK. Sabi nalbagan, ara man si Scout Ranger. Kamonitor man sila ni Cyril Lama. Si Shabina Aquino, ara man sila ni Herdelisa Castillo Mahilom sa DSB. Ramon kag Mrs. Lina Taton kapamatigit ni Rimo kagay Maninay Clarita Tampipia. Toklak na Tampipia tanan sang Gardenville Subdivision Barangay Tangob. Ludi nami wala kabalo. Naman ang tripping ni Ludi Peterman. Hindi ko ma-gets how. Happy sunny Thursday morning here. Action Eric watching live from Twin City, Minneapolis, Minnesota, USA. With love and God bless. From us, it is Friday yet. Aling kay Star kag Doc Mat Mayo ang panamya. Ay, puwerti. Bisyo nga kung nga kuan niya nga para na sa. Ang gabi nila sa kay Mr. Arthur Jeff Villasor, sa kay Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cyril Samar Aguilion, pamilya ko sa DSB Pandanon. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Sutter gini si Kagawad Peter. Damo ginabalaan ang Ludi ko. Isa Mrs. Benedicto o Pablito Benedicto sa Mina si Palay ka monitor man sila. Salamat kita. Ga paurok-urok man sila monitor diri sa inyo para tuntunan. Ang gabi dira kay Kagawad Manuel Carmona Mapuli Sadika, siling ni J.R. Palma Kiman. Inatamyaw yaman kapurok-urok ang barangay hall sang Sumag, Basro Ems, na staff, Pamilya Kiman, kay Helen Guadalupe, ni Lina Mabayag, Joel Mabayag, Jimmy Yong, Sadika Holmes, iya pamilya sa Bilog Kapamulyo sa barangay Sumag. Ano na kay J.R. Palma Kiman. Ga paurok-urok. Jeff Chavez dara sa Green Energy. Buhid lamang ta kay Sir Jeff Chavez ba sa Green Energy. Ga paurok-urok man, no? Bautista family, Annabel Bautista halong sa paglakat sa Boracay. Barangay Maaw, Monteras, Mimis Morales family. Aling kay Francine Natalie Bautista. Kay Diwata 1. Madam, may gabi dira sa mo. Si Diwata 1, ari ni siya sa Manbil Royal sa Division Barangay Pahanokon. Marilo Bilyarta naman aramana. Sa Kabug pamilya Magalona kag Barniso. Aling kay Jimmy Lina Magalona Barniso. Ayos. Pamilya Paya sa Estefanía. Si partner Roxanne Payas. Lipay siya kay mapaurok-urok naman. Siling ni Axel Payas. Ayos. Anthony Louie Habagat may gabi. Susan Gonzales Puma Lumina. Sparta 13 DSB ka pamati man. Checkpoint permit diri sa Amon Barangay Bunga kag Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sa safety guide sang DSB Salvadorians. Alin na kay Liskol Bahas Kolahara. Salamat gid.
gabi dira kay Philip Rayman Banyas sa kay John Serna, Mario Olvido Aquisa, Pamilya Gapin, Iglesia de Asis kag Gadiana, tanan sa Hacienda Lugway, rin kay Mario Olvido Aquisa. John Dicena, monitor lang kami di kabugwason, Warriors na champion was. Sila ni John Dicena, kabay pa. Happy wedding anniversary sila ni Francisco Sinaon kag Lynn Galve Sinaon sa Barangay Felisa. Alin na kay Evelyn Sinaon. Henderson Selviderio Mangilan Jr. Ara man pa check attendance. Gary Cordero sa Georgina sa Division Barangay Madaragan, ginatamyaw kuman ang tanang taga Barangay Maaw. Alin kay Ricky Soriano. Gapa urok-urok kita sa Action Night Patrol. Salamat kita. Sige, harap na ka-standby sa line number 2, si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Action Roger Gutib sa report. Jermaine Gabibis kami. Yes, Action Eric, mayong gabi kag mayong gabi sa mga ka-aksyon sa sinenawan Action Eric nga mga tinion nga ti daw matawhay ang palibot sa syudad sa Cadiz sa tundring area of responsibility alert level 1 na kami sa syudad sa Cadiz. Sugod subong ataw asa sa pizza 30 siguro daw tayo yun na ni kay manti masako-sako na subong kay plastado na Action Eric ang mga plano kag aktibidad para sa ika-55 katuig nga Charter Day sa syudad sa Cadiz sumalin sa tong 1967 nga nangin syudad ang amon diriya nga ginaning banwang nalulutan banwang natawhan. So may mga natalana nga mga aktibidad labi na ang masagya diri ang July 2 kag July 3 nga may ara nga motocross competition diri sa may reclamation area. Daw na ang pinaka masadya pero pinakamayabok naman nga nga aktibidad Action Eric. Tawas diri sa syudad sa Cadiz ang gipatigay kay nga bypass operation sa mga katapos sa kapulisan nagresulta sa pagkadakop sa duwa tanan ka mga persona. Bawang isa diriyo nakibot pa ko kay ang pangalan niya pagpamangkot ko sa iya ang apelyido sa isa ka prominente kag respetado kag maayo nga mga pamilya nga sa diin nagapangalagad sa aton sini nga probinsya kag sa syudad man pareho malas la Action Eric apelyido pay man isa sang kantanan gid sini kasi lantaw ko to kay na to ang ilat nga nakuha sila daw pilang nahot malanggani ni kag gindakop sila sa kapulisan at least why na makapurma mga alas 4 10 ang takna sang hapon sini gid mga hapon gindakop ang duha ka mga persona sining bypass operation nga gipatigayon sa Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP sa dalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe kaya na pamuno kay nato ang deputy nga si Police Lieutenant Alfonso Presia. So gidakop ini si Ramar Misa i Custodio 20 o konda 36 anyos sa edad kagining si Michael Maranyon i Cepeda. Pala siling ko ang iya apelido daw ka tunog gidlang. So Michael Maranyon i Cepeda. Sige na pamangkot ko man siya kung diin siya kalinyada sa mga Maranyon. Sige na matarong yung mana ang maghipos mo pero suno siya tumandok siya sa syudad sa Silay o galing permisa di nagakanto ni sa kay Ramar Misa kag dira sila guro yan naga plano kung paano magbaligya sa Shabu. Sige na sa pag body search sila luwas sa bisang bypass item nakuha na nga sang pusher buyer nga pulis ang apat pagi sa singara na sulod sa Coins Force kag ang mark money nga 500 piso bill na recover man ni Action Eric sa iya law nga posisyon kag control dire sa kay labi ni kay Ramar Misa ang na recover nga mga item tigilayon ini nga kainagin
lakat na yon para nga mapainalom sa crime lab kay ginatingwaan nga tibuas ma-file na yun ang kaso sa sining duha. Now, ining si Ramar Misa, taga Rizal Baybay, Barangay Zone 5. Samtang si Michael naman, Maranyon, ang taga Sudad Sang Silay, pero diri yan pirme nagadayo sa kay Ramar o Ramar Misa. So karon na sila sa custody sang PNP diri sa may siyudad sang Cadiz, kag ang subject nga pasakaan kun nakatala na inis lang nga pasakaan sang kaso buwas nga adlaw sa section 5 magabot lang gid ang ginpatigayon nga mga item nga ginpa crime lab. Ang section 12 sulod man kay may illegal drug paraphernalia man, ang section 11 sulod man kay may ara man nga na recover nga mga shabu during sang body search. Gin witnessan ni kay nani Kagawad Ulang Cueva, ang barangay Kagawad sa barangay Daga, kay man ang area sakop sa barangay Daga diri sa may crossing Cadiz malapit sa isa ka cell site balasang sang telecommunication, kag of course ang sa DOJ man kag subong man mga katapo sang media. So mani ato madulong nga report kada matulutaw man aksyonerek sa palibot diri sa siyudad sang Cadiz, kabay pa mangintayuyon lang ang mumalang sa siyudad sang Sagay. Siyudad sang Sagay actually way ta mas-checker gid dinigi nga gabi, pero kay nasa kaga matulutawhay man to, kabay pa mantayuyon man nga mangin matawhay man ang area sa siyudad sang Sagay mo man sa siyudad sang Escalante. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa Action Night Patrol. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Roger Gutib, reporting live gikan sa Resang Cadiz, Escalante kag Sagay. Magabi dira sa kay Police Corporal Aliponso, kag patrolman na Gayunilo, kay Ginny Solgon and family, kay classmate Romel Pagsubiron, may gabigid, Mr. and Mrs. John Bernasol and family, happy listening. Sa kay Jolix sa Tabalansa, sa kay Torco Jongko, nagamonitor man. Sila ni Jules Locasan, always nga nagapaurok-urok. Sa ruwantang report ni Aksyon, BJ, apasible sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Action BJ, maing gabi, please kami. Aksyon na gin serbihan sang warrant of arrest ang isa iya ka persona angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 sa may bahin sa Purok Malipayon, Sitio Apolonia, Barangay Manghanoy, Banwasan na Castellana. Gin kilalang akusado sa kay Maricel Labargan, 41 anyos, wala sang bana kag residente sa nasambit ka lugar. Sa pagpauna ni Police Captain Taril Mingos, hepe sa Castellana PNP, ginserbe ang mandamiento de aresto kay Labargan sa tong Hunyo 15 kahapon, tuig 2022, takta alas 8:30 sang aga. Ang warrant of arrest ni ang may criminal case number 22-106 sa paglapas naman sa PD 1602. Ini naman ang ginpapanaog kag ginpirmahan ni Honorable Joseph Valencia, ang presiding judge sa Municipal Trial Court Branch 9, Banwasan, Castellana sa itong Marso 30 sininga tuig. Nagadangat naman sa 30,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa para kay Labargan para sa iya siniya temporaryo nga kailuwayan. Sa karon aksyon elik nakahunong ini siya sa kustodiya sa Castellana PNP para sa nagakaigo naman nga disposisyon. Balita nagikan sa Banwasan, Castellana, ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Aksyon BJ Apasible. Magabalik ang inyong siling palatuntunan when we come back. Balik ka report sa Patrol 2 with Aksyon Zen Minardo pagkatapos lang sa ating importante nga mga pahibalo.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan
para sa benepisyo sang karon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong papalakat may gabi nila kay Migota Ronnie Gordon and family. Ka-monitor pa si Migota Ronnie Gordon kapaurok-urok pa sa Action Night Patrol. Amo man kay Marlene Binco, kay Toto Alex Monteza. Padayon sila nga naga-monitor. Sa kay Jules Locasan, sa kay Lloyd Hipolani Bituon, sa kay Nini Jean Cabato, sa kay Randy Inhino. Always gid nga nagapaurok-urok pamati. Balikanta ka to sa Patrol 2. Balikanta si Aksyon Sel Minardo sa final report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Action Sel, sa balik report, please come back. Action Eric, patay ang 54 anyos nga lalaki matapos ginluthang sa Lacson Extension of Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod, las 7:45 sang gabi sininga Webes. Ang napatay ginkilala sa kay Adonis Matulak kag pumuluyo sa lugar nga natabuan sang insidente. Naabtan si Matulak nga nagahigda sa duta kag may pila sa ulo apang ang gindala sa hospital. Gindeklarar nga dead on arrival alas 8:20 sa gabi siningman ang Webes. Sa interview sang Action Radyo Bacolod sa bata sang biktima, ginaligar nga naglakat ang iyang amay agod klaruhon ng iyang ngalan matapos naging kadtuan ini sang pila ka persona nga nagpakilala bilang pulis apang wala sang ginpakita nga pamatuod. Si Matulak ang sakay sa motorsiklo sang natabo ang pagpangluthang. Samtang nagwa sa inisyal nga investigasyon sa otoridad nga ang suspetsado sakay sa White Ranger kag nagpalagyo sa dalan alihis nga direksyon. Sa karon padayon ng investigasyon sang kapulisan angot sa natabo. Ang ini nga report ay ginadulong sa inyo sang Life Extension of Vitamin. Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender. Sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Patrol 2. There you have it, kabusa ka pagpanglagas sang Action at Patrol program. Huwebes edisyon, liwat ini makatakop, balik ini buwas Biyernes. Ato sining mga patrol, yun at reporters in action ka ng palagad. Karong gabi, Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Apasible, Action Zel Minardo, back to back kay Action ninyo bugi ng atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, New Center Action and Defensor Lisay. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Bernie Bilacana sang Batang Suay, sa kanan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong alagad ang kurma na Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulong magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio!